Apektado ang 270 ka mga individual sa nagluntad nga sunog sa barangay Tanza Bonifacio kag barangay Rizal Estanzuela sa city proper, syudad sang Iloilo, alas 2:10 sang kaagahon, Hunyo 17. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Senior Fire Officer 2 Earl Daroca, arson investigator sang Bureau of Fire Protection Iloilo City, ginpahayag sini nga padayon pa ang ila investigasyon kung ano ang gintunaan sang sunog nga nagtupok sa 44 ka panimalay. Suno kay Daroca na under control ang kalayo alas 3:59 kag na fire out alas 4:37 sang kaagahon. Nahibaluan nga suno naman sa mga residente nga nagumpisa ang kalayo sa balay ni Esang Varaco sa di nagsindi ang bata sang kandila, bangod nga nautdan ang mga inisang kuryente kag ginapahayag nga gintunaan sang sunog. Apang padayon naman ang investigasyon sang BFP Iloilo City kung ano ang matuod nga gintunaan sang kalayo suno kay Daroca. Nahibaluan man nga sa 32 ka panimalay nga totally damaged, 28 ang gikan sa barangay Tanza Bonifacio kag 4 naman sa barangay Rizal Estanzuela. 12 naman ang partially damaged sa din 3 ang gikan sa barangay Tanza Bonifacio kag 9 naman sa barangay Rizal Estanzuela. Samtang 84 naman ka pamilya o kung 270 ka individual ang apektado sa din 70 ka pamilya ang gikan sa barangay Tanza Bonifacio kag 24 sa barangay Rizal Estanzuela. Sa pinakauli nga investigasyon, 677,250 pesos ang ginabanta nga balor sang halit ang ginbilin sang sunog. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.